Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza 3 na bulan sa Nobyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, budget hearing para sa proposed 3.25 bilyones ka budget sa Bacolod sa tuig 2023 baga umpisa na sa masunod nga simana. Mangunguma ginbuno sa isa ka ilimnan sa Badwa sang Ilog, Pilason. Bit patroller sa mga eskwelahan liwat ginbalik sa Bacolod City Police matapos ginbalik na ang face-to-face classes. Executive order angot sa pagsoksok sang face mask sa pagsulod sa Kapitolyo Provincial ginmando ni Gobernador Lacson. Balita national issue naton karon nga aga. Ginanunsyo sang Bureau of Corrections nga nakakumpiskar sila sang linibo ka beer and can kag iban pa nga kontrabando sa sulod sang maximum security compound sa New Bilibid Prison. Suno kay Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. nagdangat sa 7,000 kalata sang beer ang nakumpiskar sa ginpatigayon nga Oplan Galugad raid sa New Bilibid Prison. Dugang pa, ang Oplan Galugad ang ginpatigayon sang Bucor sa ginapatigayon nga search raid sa sulod sang NBP para makita kung may nagapasulod pa sang kontrabando ka nagapatigayon sang illegal nga aktibidades. Damlag lang na kumpiskar man sang iban nga Bucor agent, cellphone, charges, radio communication devices kag improvised nga mga armas. Daw hindi matap na no? Ang sindikato ang nagakatabo sa sulod sang Bilibid. Porte, ang krimen sa sulod sa Bilibid kag ang mga sindikato daw sobra pa sang ara sagwa sang bilangguan. Kinanglan matinluan na ini kuntani halin pa sang una o galing kung sa ano nga rason nga daw hindi matap na ini kag ang mga drug lord amo pang nagamando sang pila ka mga pagpamatay sa gwa sang Bilibid. Daw hindi amo hamak mo ka sa sulod kay mo sa Bilibid ya, pwede ka pa kamando. Ang tanan nga mga dalagko nga mga drug lord daw respetado pa sa sulod sang Bilibid. Guro, dako ginaganit sang pila hindi man tanan nga mga empleyado sang Bilibid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Morning na sa aton mga kauturan sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Nagkanay-kanay na. Nagwa na si Paeng. Medyo ikog lang sang bagyong si Queenie ang nagapaulan sa Mindanao kag Visayas. Aber, kamustahon tang palibot sang siyudad sa Bacolod. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na areglado. Wala pa, naka-standby. Kasi nga mga tinion, morning lang. Kay ang ilagay yung Dato Castillo, wow, nagitsa niya kapita. Kay Jose Mungcal Torilla morning, monitor sa Binalbagan. Kay Doy Arthur, good morning man.
kay Jubal Trinidad. Jubal, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. May lang nga pangisay-kisay da. Morning man kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, kamusta ka mo? Okay na? Kay Toto Raul Alibuga, galadlad na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning sa inyo. Kay Miriam Panagiton, gabog tauron. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Ang patrol, wala pa? Ara na? O sige, naka-standby na ang aton patrol. Action Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati good morning. Ang laragway karon no sa sulod o kag sa duwa sang Libertad Public Market particular ang bagsakan na area. Makabig ka man Action Fred nga masyado nakasako sini nga kagahon. Madamo na Action Fred asang nagpamalaklon sa piyak sini nag-umpisa naman ang face-to-face classes full blown na gid ni siya. Action Fred. So ang ibang nga mga kauturan nag-amat-amat naman sa pagpamalaklon para temprano pa may baluno no ang ila sini nga mga kabataan nga mag-eskwela karon nga aga. There is a Libertad Public Market particular ang bagsakan na area Action Fred. Subong damo naman nga mga display no. Si Madam, kamusta ang baligyan ay ta subong kamusta ang pila ang presyo subong sa talong ta? Apaw, ang mamanchapon 60 lang. 60 no, 60 pesos section of red ang amarguso ta sa karon ma'am. Wala gid marguso subong tag 70 kung may ara. Okay, pero Wala. panan ta mga baligya balatong kag mais no? Oo. Mais ya. Mais 60. 60 pesos ang may section na bread no. Ang bugkos ang connection bread ari naman diri no ang balatong ang balatong mapila 200. 200 ang balatong imo man to ma'am imo man to ato to ang panakot by the way ang paitan pila 150. 150 pero ang luyaya Loy ako rin sa. 40 pesos ang Loy Action Fred dari pagido dapat pagidya kay ang amot tag 90 tong isa ma'am Batuan. 90 pesos action Fred no? So for amo niya mga display available diri kay Madam pangalan ta kanila libat mo Yumi. Madam Yumi Action Fred no si Madam Yumi amo ning ang location niya ari diri sa may dalan sa Lopez High na Margarita amo ni sa kuan kulang gid ang supply. Ma'am anong rason ma'am nga nagkulang ang supply subong? Tungod sa bagyo, Normally mga supply ta din na nagikan. iban sa Iloilo, amon subong Iloilo laban gid pero dire wa do tay gid supply ba ano gid tugabang gani iwat man alupati tanan halos wala may supply. Way marguso gani supply. Okay tungod sa Bagyo. nagninit action na Fred ang supply bangod man sa Bagyo Action Fred no. So para mo ni ang pila ka mga sitwasyon diri man sa area sa Libertad Public Market particular sa may bagsakan area Action Fred sa nasiling na ini nga aga rasako para sa ato sini nga mga kauturan nagabaligya kag nagapamalaklon. By the way, Action Fred no sa ato sini nga mga kauturan nga temprano pa maglakat kag na mas labes no kung inom kita no sa kape sa aton sini pag pangape dumdumon ang Santo Class Herbal Coffee Mix amo ni ang kape nga puno Nani Kirao, ini si Aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na, madmad na. Oy, may klase. Baka namit kaon lamayo nga karaho, no? Yung tigi-tigion mo gawang pagprito, bala. Pagkatapos, baka ka ng pulupriskagi nga sapsap, baklan mo kamatis, paitan, kag sampawan kalupo, bao, sa pagkanamit ipamahaw, karon nga aga. Inang serve si mga yum-yuhom, gibala? Ga short slipot, ga guwapusod, okay na, ayos na ang kaagahon mo. Radio Philippine Standard Time, alas 4:42 na, kay Nancy Garcia, good morning. Okay may lana nga pag-monitor tagsa kaaga kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Watching from Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan. Kay Rimar Biranyo Linguste, morning man, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Milvin Piñapel, kay Angela Gaindato Castillo, Tamayo Batay, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr., kay Marjorie Fernandez, Charina Castillo Banaag, sa Lower Bicutan, Taguig. Bao si Jubal Trinidad, adlaw-adlaw yan nagaupod sa aton. Emmanuel Miraflores Cuales, good morning man. Maayo lang pagmonitor. Dira kay Inday Blasa, kay Dodge Dalida, morning. Kay Pedro Dalida, kag kay Sinica Mahilom. Philippine Standard Time, las 4:44 na. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela bis kaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Isulod taon nga report sa Kapitolyo. Executive order angot sa pagsuksok sang face mask sa pagsulod sa Kapitolyo Provincial ginmando ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Action Art. Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginklaro ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mandatory sa gihapon ang pagsuksok sa face mask ilabi na sa nagapatigayon sang transaksyon sa matalatapan sang gobyerno probinsyal. Ini nga mando ni Lacson ang kabahin sang executive order nga ipagwaangot sa gihapon sa alert level status ang probinsya kung kaso sang COVID-19 ang pagambalan. Suno kay Lacson apisan sa desisyon na ginpagwa sa gobyerno nasyonal nga nagatag sa panugot sa publiko angot sa opsyonal nga pagsuksok sa face mask sa mga enclosed nga mga lugar. Mas prioridad sini nga ipasigurong seguridad kang ikayang lawas sa mga empleyado kang mga pumuluyo nga nagapadulong sa Kapitolyo. Liwat man sini nga ginapanumdum ang publiko kung mahimo hindi gidaanay maghatag sang kumpiyansa samtang wala palubos nga nadula ang problema nga dala sa nga mga pandemya. What's the effect of alert level 2? It just reminds us that COVID is very much around. What makes it difficult is that the national government is already allowing voluntary use of face masks inside. Okay? But of course, there are limitations, especially for if you're a person with comorbidity or even if you're a senior citizen, automatic gamit ng mask. No? But in fact, in my executive order, I will specifically say that in all dealings inside a provincial government building, face mask is mandatory. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, Action Art Tayhupon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Balik ako pagkatapos ini.
Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si na-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kag ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako.
Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquito. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
preparasyon dira. Amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory Tayo sa bagyong sipaing, mga 103 ang samaron porte man ba? 4 ka region, no? Gindeklarar state of calamity bangod sang tuman nga halit sang bagyong sipaing. Samtang ang ikog sang bagyong si Queenie among nagapaulan sa Visayas kag Mindanao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachet. 5:10 na. Pasudlon tanang report sa porsa sa ngaton kapulisan beat patroller sa mga eskwelahan liwat ginbalik sa Bacolod City Police matapos ginbalik na ang face-to-face classes. Pulis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikas Bacolod City Police Office, ginbalik ang mga beat patrollers sa mga eskwelahan matapos nagbalik man ang face-to-face classes kahapon nga adlaw. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, ginbuhinan sa kapulisan ang mga sementeryo agud idugang sa Police Visibility Patrol sa mga eskwelahan. Ginmando ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martin Action Fred sa iyo ng mga hepe nga lalayan ang mga estudyante kaginikanan nga nagatabok sa dalanon agud mapaiway ang aksidente. Suno kay Liada Action Fred, ginmando man ni Marti sa kapulisan nga bantayan ang mga estudyante nga nagabuhi sa ila klase oras sa kagabihon agud hindi maging biktima sa mga kawatan. Likawan man apod na sa mga malahalong nga gadget o kunarahas nga masabi nagahatag interest sa mga kawatan. Panugyan ni Liada Action Fred sa ginikanan, hatagan man sa proteksyon ang kabataan agud hindi mabasa sa ulan kapapalayo sa balatian. Yari ang dugang nga pahayag ni Liada sa interview sa Action Radio. Ato nga mga kapulisan, no, especially diri sa area sa Station 1 na aton, balik naman ang aton nga deployment sa aton nga mga tagsa-tagsa ka eskwelahan. So after sang undas ang aton nga personnel nga iban ibalik naton sa mga beat patroller naton sa area or sa vicinity sa aton mga eskwelahan actionary. Kag hindi lang sa mga elementary, same man sa aton mga colleges na ari diri subong sa aton area. And at the same time sa aton mga ginkanan, especially kung ang ilang mga estudyante mga elementary
pare pa kung makaya laman nila mas maayo nga masugat yun nila dalhin sa mga tagsa-tagsa kabulutuan para ma-ensure man nila ang seguridad sa ilang kabataan. Sa mga high schoolers naton mag-andaman labi na gino kung nagalakat sila sa dalan pakadto sa eskwelahan, mag-observe man sila sa mga traffic rules naton, may mga pedestrian lane man kita, hopefully dira man mag-alalagi ang atong mga estudyante pakadto sa ilang bulutuan. Ang aton man nga mga station commanders actually actioneric na taga-antay ni sila instruction nga sa tiguluwa sa mga estudyante especially sa Sirom, ang mga night class bla actioneric. So ma-provide kita sa police presence mga eskwelahan nga naga-offer sa amo sila nga pagwa sa mga estudyante. So that is to avoid man no sa mga insidente nga ang estudyante mabiktima or sila mismo mga estudyante na dinantayan na bala actioneric. So amo na siyang mga balantayan naton sa atong face-to-face naman nga klase. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, sa interview sa Action Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Kay Jubal Trinidad, kay Kuni Laparan, Tamyaw ya Pamilya Laparan, Labanigo, Torbila, kag Esparida. Nagatamyaw si Kuni Laparan sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan, naga-monitor man. Good morning da. Kay Ana Sinoro. Kay Kenneth Grate, good morning. Tamyaw ya kuno, Pamilya Biko. Subong man, dira kay Jinke di Alagdon, boy Aris ya. Good morning kuno kay Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, Alma Uligon, Will Amar, MG Sison, kagimataya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Dilia Liabe, good morning. Monitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Gamonitor sa Moises Padilla. Ba si Primo Dan Haliko, aga pa nagbugtaw. Primo, good morning. Miyembro niya sa sang missing. Missing ko, wala. Bani sa Mayo, bawari siya. Sige Kamusta ka dira? Bao, kanami sang chimpo, mainit kag mahangin gamay. Bao, mas maayo na lang kuno ini sang katugnaw sa pag-ulan sang yelo. Yes, no, and cold winter coming real soon. Diri sa amon ni Doc from Rochester, Minnesota, USA. Kay Salvador Tanalion, good morning. Tamyaw ya si Sophia Angel Tanalion watching live from Pontevedra with love. Sige. Kay Juan Cordero, pangapi ga monitor. Kay Milby Panagiton, good morning. Sa Purok 18, Barangay La Granja, La Carlota. Kay Carminso Siason Biboso, tamyaw yaman si Duday, si Arian, si Ritzel, si Bing, kag God bless kono. Action Radio Philippine Standard Time las 5:16. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. Nagaapekto ini sa musculoskeletal system sang tao. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun may pamangkot lang. Damo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag ko 21 na standby na. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sang resulta Small Town Lottery First Draw 2-1. Una nga bula resulta 2 kag 1. Second draw 9-29. Ikadua nga bula resulta 9 kag 29. Third draw 37-29.
29. Ikatatlo nga bula resulta 37 kag 29. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 29,700,000. Jackpot 29,700,000. Ari ang kombinasyon in any order 22, 16, 13, 27, 38, 43. Resulta sang 655, 22, 16, 13, 27, 38 kag 43. Saylo kita, 645. Ang jackpot 17,487,158. Jackpot 17,487,158. Ari ang kombinasyon in any order 42, 17, 3, 11, 6, 7. Resulta sang 645, 42, 17, 3, 11, 6 kag 7. Action Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Kay Ters Birgara Sansuda, good morning lang. May lang pag-monitor kon aga, sige sila. Si Billy Albay, morning. Tamiya ko kay Nanay Josephine Octavio Gabilagin kag Bonifacio Family sa Barangay Payao, Binalbagan. Kay Hel Lucina, ga-monitor sa Bago City. Kay Julpa Caritatibo, morning tamiya ko no Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Clint Cyrus, Gala sa Barangay Robles, La Castiliana. Si Richard Malayang Arimano, ga-monitor sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Evelyn Nepamusino, naga-monitor sa Lower Bicutan, Taguig City. Si Kenneth Grate, good morning, ga-monitor sa Pasig. Kay John Serna, good morning sa tanan. Kay Annalie Bautista Arroyo, morning Bautista Morales, Mimis Barangay Maao. Ba sinimpa Ibanez ang Tangob, ara siya. Si Arnolfo Bernahe Senior, good morning. Naga-monitor dia sa Binalbagan. Kay Aida Alunan, taga Barangay Granada, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, monitor dia sa Hacienda Lugway, Barangay Balareng, Silay City. Sige. Kay Imbong Jukampo, upod kay Kap Bito, good morning man. Ari anaywa, ari ang isa ka epektibo kag natural nga paracetamol kag pagtapna sa mga sintomas ang trangkaso kag COVID. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang lusyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila. 3.25 bilyones ka budget sa Bacolod sa tuig 2023 mag-aumpisa na sa masunod nga semana. Balita City Hall. Detalye pod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bago action Fred, sa masunod nga semana mag-uumpisa ng marathon hearing sa gradasyon nga 3.25 billion pesos nga pondo sa Bacolod LGU sa 2023.
Ginpahagi ni Councilor Jude Tadeo Saison, ang chair sa Committee on Finance and Appropriation na Bagalawag Action Friends ang isa kasimana ang budget hearing sa kada hapon. Suno kay Saison, para maid-aid nga matalakay ang budget proposal sa kada departamento, may 3 ka mga department head ang igapatawaga sa kada hearing. Ginpahayag ni Saison nga nalakip sa departamento nga may mataas nga budget proposal ang mga Bacolod CDRRMO, City Engineers Office, DSSD, lakip man ang Public Affairs and Assistance Division kag iban pa. Ginpahayag na Saison nga nalakip na sa Bacolod CDRRMO ang pondo sa COVID-19 response. Next week, Dale, no? Naka-schedule na na-reserve ko na ang session hall, so we will start next week. Siguro sa after sa session next week. Malipit na Thursday, Friday. Malipit na ka dito ng set natin ng councilor. Mga 1 week. Dapat yan si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison. Life Extension Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee nga mayara sang Yo Aksyon, Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 5:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Santone Plus Gold, mas pinalakas, mas pinahusay dahil sa taglay nitong Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Chabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod! Pag champion ang ginamit mo, may Nga report ni Action Jan na mangungumagin buno sa isa ka ilimnan sa banwasang ilog Pilason. Detalye upod kay Action Jan Diaz. Action Jan. Pilason ang isa ka mangunguma action Fred matapos siya nga ginbuno dito naman sa area sang sitio Tigmaya, Barangay Gatuslao sa may banmasang Kanduni natabong insidente tinalikdan nga Sabado sang gabi action na Fred apang na-report na lamang ini sa may Kanduni PNP sang Nobyembre 1. Ang biktima amo ni si Elgin Casienyo, 34 anyos, residente ini sang sitio Tigmaya sa may Barangay Gatuslao sa man nga banwa. Samtang ang suspect naman ang ginkilala kay Eric Paborada alias Roma. Sunod din kay Police Major Ronald Santillan, ang Chief of Police ng Kanduni PNP nga naginom-inom ini nga biktima ka nga sospetsado sa balay mismo sang biktima. Nali na lang connection na Fred nga sang nagluntad lang nila Lisay, tinapungol sining ni Paborada ining biktima nga si Casinio action na Fred kag ini siya ang nalipungan. Sa naka-recover na ini, yan na lang na talupangdan kaya ini siya nakaangko na sang pilas sa iya naman nga tuo nga bayin sang hawak tugas sang pagbuno. Ining biktima ang ginabulong karon sa may Kamangkalan City Hospital. Tapos ini una gindala sa may Kanduni Rural Health Unit galing kay ginsaylo ini sa aksyon na Fred. Ang suspect naman ang nakapalagyo matapos ang krimen. Bali ang aton nga insidente nga tabulin isang Domingo pa, October 30, mga 9:30 evening. Siya mo ni Balay. Okay. Bali ang upod niya sila tong tong mga suspect, mag-inom-inom, sila Balay. Kaya kay sa wala yun pala, nga rason, minsan bag di isa pang upod niya nga si Jerome Paborada. So, nigo na sa siyang nga do simple bala. Sabi ng pilas. Siya na nagalipong. Pag galipong niya, wala sa kabalo. Pag lugkaw niya, wala yung paibunong niya sa kilit. Pero Aksyon na Fred C. Police Major Ronald Santillan, ang hepe sang Kanduni PNP. Sa ito na lang yung mga ka-aksyon sa mga mahilig na abla magigop sa mainit kape kung kagahon basta kape gani. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Powered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama, kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit siya ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong WhatsApp. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed
nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, Standard time las 5:51 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, 12,000 pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sa kalayo sa sunog nagluntad last 10 pasado kagabi sa Purok Progreso Village, Barangay Vista Alegre, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Fire Officer 2 Reynan Banaglarioso, ang duty and arson investigators ang Bacolod Central Fire Station, ang ining puluyan ang ginapanagyahan ni Oscar Panes. Sa inisyal nga pagpangusisa Action Fred ni Banaglorioso, ang sunog nag-umpisa sa kwarto mismo ni Panes, kag mandasig man nga napalong ang kalayo, kag wala pa kung wala na naglapta Action Fred sa diin 12,000 pesos ang nangin kahalitan sang sini nga sunog. Sa karon Action Fred, hindi pa matumod ang ginhalinan sang sini nga sunog. Reports ng patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power. Report ng patrol, ini sa Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53 na sa Barangay Madalag, Baira Pamili, kinatamyaw kamo ni Sonia, Baira Sang Rosal, Takuling. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning man. Kay Renato Itabaga, monitor lang sa Mulo-Bulo Kawayan. Kay Ryan Bilyo, kay Art Tandoyo, tamyaw ya si Manino ya Tonyo dira sa Banlag, gamonitor tagsagid kaaga. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, good morning man, sa Purok Dulunan na Sindaguba Central Maaw. Kay Miriam Joso, good morning. Happy birthday kuno kay GP Bundaon sa Barangay San Agustin, Isabela. Iscom Compound, Binalbagan sa Burgos Family, San Agustin, kag kay Lolita Binyas ang Paglaom, Binalbagan. Si Junalyn Ninyal de Crepito, good morning. Kay Idi Laos, kag Nanay Isabel sa Victorias. Kay Balye Jeremy, good morning. Kay Milagros Morales ang Barangay Maaw, kag Edgar Morales. Kay Evelyn Sinaon, good morning man. Kay Lani Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Kay Joylyn Porol, good morning. Kay Mother Erlinda Bangkilio, sang Kaisahan Village, Barangay Gargato, Hinigaran. Kay Sunny Boy Arnaldo Paladar, good morning. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!